Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Good morning, Santa Barbara. Mayong gagagid sa aton sini nga mga kasimanwa nga nagapamatagid diri sa Radyo Gyon, DYS 106.7 FM, no? Welcome na sa aton sini nga programa Ilonggo Cops on Air nga magahatag sa inyo sa mga impormasyon, mga balita kag subong man mga proyekto kag mga likoton sa inyo nga mga Ilonggo Cops diri sa probinsya sang Iloilo. Sa ngalan sa aton Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, kami ang inyong mga Ilonggo Cop. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusia Jr. Magapatpat kita sa subong aga sa mga balita impormasyon sa subong simana, no? Kag by the way, no, sa aton sini nga mga kasimanwano diri sa Banwa sang Santa Barbara, no? Nagatuning in gid mo sa subong sa aton sini nga programa Ilonggo Cops on Air diri sa DYIS, no? Radyo Gyon 106.7 FM, no? Kag sa aton sini mga nagasubaybay sa aton sini nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Good morning gid sa inyo tanan-tanan. Ora katon sini nga bago gali, no, nga pa Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kama Pro 6, no. Pwede ka mo kapadangat sa inyo sini nga mga shoutouts, mga comments sa subong aga diri sa aton sini nga programa, no, kag pagbasahon na nato nina, no. Antes matapos na naton sini nga pag program, no, sa subong aga alin alas 10 sa aga tubtob alas 10 imedya, no, sa subong, no. Kada Martes tandaan niyo na ayari kita dari sa Radyo Ugyon, no, ang aton sini nga programa Ilonggo Cops on Air. Good morning, good buddy. Yes, bad. Good morning. Thank you so much, Iban. No? Kaga sa subungaga, no? Good morning mada sa aton nga our very own energetic and enthusiastic Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Sa aton dira nga provincial staff, kaga different chiefs, no? Sa different offices now dira sa provincial headquarters. And of course, sa aton nga 43 ka mga municipal police stations, na including sa City, ang Sudad Sampasi, kagang aton nga first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company. Good morning gid kag sa aton nga mga live viewers sa sumaga. So ano pag ginaulat, no, magtimpla na kita dira sa may nitirit nga kape kag mamati subong diri sa aton nga live program. Yes, no, kag may mga topiko kita no nga pag-discuss sa subong nga aga, no, kag gani ko ana kamudara sa inyo sini nga kape dira, no. Agod nga samtang naga-discuss kita, no, ano yung inuman kamo sa kape nyo dira, no. Agod nga may balaan man diri mga ginahikot no mga proyekto sang inyo sini nga mga kapulisan sa subong nga bulan or sa subong nga mga sinimana kaysa subong nga bulan badi, no. Unahan nga nato, no, PCR man sa subong. Kag masako-sako nga aton sini nga mga kapulisan diri sa Bugos nga probinsya sang Iloilo. Kag sa aton sini mga topiko ba din, no, sa subong aga aton sini nga pag-discuss no nga weekly operational accomplishments sa aton sini nga mga Ilonggo Cops diri sa probinsya sang Iloilo sang tinalikdan sini nga semana, no, alin Hulyo 3 tubtob 9, no, kun sang Lunes hasta sang Domingo nga adlaw. Yes, buddy, no, kaga nagapanguna diri ang aton nga intensified campaign against sa wanted person. Kaga inibadi may ara kita nga 15, no, kaarestado kag ginapangunahan ini sang Banwas sang Gimbal, Dumanggas kag Barutak Viejo nga may ara tag 3 kaarestado. Kaga subong man, no, ang San Dionisio 2 kag may ara nga tag isa-isa nga arestado ang Banwas sang Liganes, Santa Barbara, Lambunaw kag Pasig City PNP. So once again, no, congratulations gid kag natigayon nga maresto ining 15 tanan ka mga persona. Yes, congratulations gid sa mga kabanwanan nga may accomplishment, no, sa sining tinikdan nga semana sa pagpangsikop sa mga wanted person diri sa aton sining probinsya. Yes, buddy, no, kag masunod naman, buddy, ang ato naman nga kampanya, no, against loose firearm, no, kung ang to plantikal naton o kung ato kang kontra armas luthang o kung RA 10591. So mayara kita nga 3 ka arestado, no, kag ginapangunahan ini sa nga Miagaw, Ahoy kag Pabiya nga may ara tag isa-isa. So nadakpa ang sa Miagaw ni Buddy is nadakpa din siya in flagrante delicto, no. O kung nadakpa naton sa akto, no, nga may ginahuptan nga armas lutang, illegal nga armas lutang kag ang sa Banwa naman sa Ahoy by search warrant, anybody
Kag sa banwa naman sa pabiya nga nadakpan nga may armas is pinagi ni sa baybas no kag may ara siya kinahanglan nga armas lutang. So all in all sa aton nga arrested sa regarding sa aton nga intensified campaign against loose firearm, mera kita tatlo. So congratulations. Congratulations, good. Ilonggo Cops on Air! Kag sa aton sining kampanya naman ba di sa other campaign pa ginaton o sa Yes. accomplishment pa ginaton sa other nga anti-criminality campaign naton? Yes, dugang ba din no, sa aton naman nga intensified campaign against illegal gambling. Mhm. So, may ara kita nga nagapamunag diri ba di ang banwa sang Sara nga may ara siyam gid no ka arestado. Kag may ara man ang syudad sa Pasig nga may isa. So all in all, may ara kita nga pulo ka arestado sa aton nga intensified campaign against illegal gambling. So, congratulations guys sa mga kabanuhanan no, nga mayara kang accomplishment sa sining intensified campaign naton kontra sa ginadilian sining sugal no or sa illegal nga sugal. Kag subong man sa aton sining mga ano ba din no sa aton sining mapumulo dira kinahanglan naton nga buligan ni naton tanan no aning kampanya naton kontra sa illegal nga sugal kay aside sa illegal sining nga droga is isa man nga makaladik nga bisyo is ining illegal nga sugal. Yes, buddy, no? Pag masunod naman naton buddy nga intensified campaign is sa aton nga illegal fishing. Mhm. So, may ara kita nga natigawan nga maristo sa Banwa sang Ahoy nga 11. Kag sa Banwa sang Concepcion, Iloilo, may ara kita tatlo. So, all in all, may ara kita 14 ka mga arestado sa illegal fishing activity. Mm. So, once again, congratulations gid sa Ahoy kag Concepcion for the job well done. Yes, congratulations, Ged. Yes, kaga in addition ba dil before kita maka-proceed no sa aton nga last nga intensified campaign, ang illegal drugs naton may ara kita ba di sa illegal quarry. So ang Banwa sang Santa Barbara may ara duwa ka arestado, kag sa Banwa man sa Pututan may ara isa, kag all in all may ara kita tatlo ka arestado sa sining illegal quarry naton. Ilonggo Cops on Air! So congratulations guys sa aton sining mga kabanuhanan no nga naka-deliver man sila sining accomplishment sa sining kampanya kontra illegal quarry. Kag Yes, ano pag naton ba day? Ang ari ba di last but not the least ba di no kag ini ang pagatagaan ginaton sa nga importansya kag aton gid pagapatpaton no sa subong aga ining topiko naton ba di regarding sa intensified campaign naton against illegal drugs. Mhm. So may ara kita ba di 8 ka arestado kag ginapangunahan gid sa Banwa sang Uton nga may ara 4 kag may ara nga tag isa-isa ang Banwa sang Pavia, San Miguel, Mina kag Concepcion. So may ara kita ba din na recover sa sinilang nga semana July 3 to 9 no 2023 may ara kita 40 tanan no ka sachet nga na recover kag nagabugat ni body sa 191 grams kag estimated market value nga 1,298,800 pesos. So kada ko gali no sang amount sa aton sining operational accomplishment sa kontra illegal sining droga no Yes, sa subong lang ng semana no July 3 tubtob 9 lang no alin sang Lunes hasta sang Domingo sining adlaw. So mopagini ba din no kay ever since no ang kampanya naton kontra illegal nga droga is daw wala gid ga ano ni every week no halos mara gid ka accomplishment gid. Kag mo na no ano gid sa aton sining provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo nga dapat buligan ni naton tanan tanan-tanan ining kampanya naton kontra illegal sining droga kay mo ning pinaka ano subong ka sa aton sining sosyudad ang droga no. Yes. Ilonggo Cops on Air! Kag mo ni bala ba din no nga sa sining kampanya nga kontra illegal nga droga is wala gid katapusan. Nagapadayon gid ang aton sining mga kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo sa pag-intensify kag halos every week nagarender gid sang ila sining accomplishment no nga bala ginano ni naton ba din no nga ginaliwat-liwat kini naton halos ang topiko no every time nga mag ano kita no event sa aton sining programa no ang Kape kag Balita same with dire sa Ilonggo Cops on Air no ginabalik-balikan ni naton ba this because nga balaan ginaton no kag alos anan aware no even naman nag-engage sa sini aware niyo sila sang mga hindi man namin epekto no sang illegal nga droga even sa ila sini nga pamilya or sa lawas nila mismo. Yes, ba no kabudlay gid no kaya para sa ibalo sa aton mga koturan sa aton kasimanwan no nga nagapamati diri sa radyo ug yun kag of course sa aton nga
official FB page ang Iloilo Police Provincial Office, Kama Pro 6, no? Ang ill effects ng droga ba di? Kaya syempre once makasulod ka sa sining nga mga aktibidades, sining nga illegal nga activity, ang illegal drugs is kabudlay ba di magwa, no? Kaya syempre addicted din no? Makaladik kaga even na ang imo guro mga gamit sa panimalay mo dira. So sometimes makinanglan pa naton mabaligya or bisan mga para lang nga masugod ini nga bisyo naton is kinanglan naton maghimo pagid sang dugang nga illegal nga aktibidades para nga mapun-an, no? Kay syempre gapangita ng lawas naton sa illegal nga droga. Ilonggo Cops on air! Kagamo na bala no nga ano ding mga illegal nga droga halimbawa ba din no aside sa shabu ano pagid ang mga other nga mga drugs no or illegal drugs nga naton nga mga ginakampanya gid naton nga hindi gid makuha na naton sining mga kabataan. Yes ba din no mayara kita ba din nga ginatawag nga marijuana no o kung ang ginatawag lang naton nga cannabis sativa 5. So ini ba din ginagamit ini truman sa pag kumbaga do ginasigarilyo naton ginasunod naton gidahon ini. So ini kumbaga makaladik man kag isa sa mga syempre dangerous gid nga illegal drugs no kung ma-addict kita diri mayra man kita bade nga cocaine nga ginatawag kag madabo pagid bade nga mga drugs so even gani nga butang naton bala bade ning sigarilyo gani makaladik how much more pagid ini no nga illegal drugs na ang karga so ang ang ining aton nga shabu kag ang aton nga mara pagid nga mga cocaine may ano pagid nga mga ecstasy no ginagamit pagid sa mga party drugs pagid no at kay kadamo sa mga kung droga lang pag-istoryahan no kadamo sa mga nasari-sari sini nga klase sina or mga types si pagid mayra pagid yan ibadi no hindi nga rugby bala maka ano man kay iban malabayan mo iban nga mga kabataan tingala ka wala nang gakaon gali ka suyop rugby so consider gid illegal ini no kita mo nagabukabok ang plastic ginahuyop-huyop dira pagpadula gutom no na iban sa aton sa sobraman nga kapikaduhon so ang ini mga aktibidades illegal nga mga aktibidades sudlan na lang no para nga para nga baka kuno abi ang rason is mabuhinan ko ng problema so without knowing na nagadugang ang pagdala sang problema. Ilonggo Cops on air! Kaya mo na bala ng problema kung once ka intrahan ginaton sa bisyo ilbi na gid pag-engage sa sining illegal drugs no nga na-mention na naton magadugang lang gid no kag amo na bala nang sa shabu pa lang nga daan kaya mo ning pinakano sa subong sa balila manamit ko no pero ang mga content sinigiri ba di grabe ni gali kamakon mo ang sa shabu nga content pa lang kung i-mix mo ang mga chemical like muriatic tapos ang battery solution nga ni other pagid mga aceton or mga ano isa mo na mga contents ang paghimo sa sininga shabu no so makon mo na iya muna tapos i-intake mo ya or ano mo sa lawas mo so ano ka CR nga no nga gamiton mo sa nga mo ni ang igo sini isang aton sininga utok no that's why sa may mga or mga natawo nga mga nagabisyo ini is wala gid sa mayo nga pag-isipan no kasi siyempre makon mo kunon mo ng utok mo gubuon mo sa mga chemical nga kagaway na sang mayo nga ano mayo sining paminsaron dira kag that's why nga may mga instances kung kaysa no nga mga ining mga suspitsado nga nagahimo sa mabutang kung isipon mo hindi gid mahimo sang isa ka normal nga tawo no kay masalan pang iban nga bali na nagabuang is because gali sang nakatake sang sini nga mga illegal sini nga droga. Yes ba din no kag masari-sari man ba din nga paggamit ini mayra nga gina-intake ginainom nato no kag mayra man nga through intravenous no gina-inject no napagi sa ugat sa dugo so amo na ka grabeng epekto kag syempre amo na gani tawag nga once addicted ka na mangita gid ang lawas mo ba di so by the way gali no good morning dira no sa aton nga co-worker no ang aton nga office personnel dira sa ICT-PIO kay Mama Geraldine Pato sa Magbanwa. Ma'am, good morning. Thank you so much for watching. Of course kay Mama Eves Marie Arpa. Thank you so much. Gid kaga ba din no belated happy birthday gali sa aton nga Chief Picado no Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok
kaya naga-celebrate siya kapon sa iya birthday ba de? Yes, yes, ating golden birthday no, ika 50 na si sir no. Hindi halata no. By the way no, happy belated or belated happy birthday gidra kay Sir Police Lieutenant Colonel Tabalok no aton sining Chief Provincial Community Affairs Development Unit no. Nakaten actually naka no kita kagabi dito ba din no, nakaswing kita dito kagabi no. Kagadamo sa mga bisita man ni sir kag nagpagabot gid sa ila sining mensahe no. Sa sining kadlawan sa aton sining Chief Picado no. Kag speaking of birthday kalibade no. Yes. Advance happy birthday man sa aton sining Provincial Director no. Makasalog man sa saya sining birthday sa subong bulan no. Damo actually damo kita sa mga officers nga nga may birthday sa subong subong July no. Kag sunod na hasta na sa August may araman. Kag siyempre no. Dito man no, tanan niya personnel naton every month may nagatalana nga birthday nga ipaga-celebrar. So by the way na birthday man naglibad no sa akon mga inablos kay Sir Maril Ayadja no, kay EJ. Happy birthday again sa imo da J no, kag sa aton classmate ba day kay Police Corporal Raymond Granada. Happy birthday gid met sa imo. Yes, happy birthday gid kag sa tanan nga nagaselebrar sa ila sining birthday no sa subong adlaw na Hulyo 11. Happy birthday gid sa inyo tanan kag celebrate naton sining birthday nga in a moderation no. Mo na lang nga sobra sa pag-enjoy man is hindi man manami ang resulta no. So dapat ano lang kung nakainom ka mo dra is dra na sa panimalayan hindi na magguwa dra or hindi na mag biyahe pa. Yes. Ilonggo Talks on Air. By the way, happy morning man dra sa aton sining mga listeners sa aton dra no sa Santa Barbara Public Market no kay Martes kali subong bade. Market day no, tinda sa subong Martes no diri sa Banwasang Santa Barbara no. So happy morning gid kag welcome no diri sa aton sining programa. Ilonggo Talks on Air. Kag keep on ano lang tuning in lang no sa aton sining programa. Kag kung pwede pa lang no i-follow nyo aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office Kama Pro 6 kag subong man ang aton sining official page man sang Radyo Ogyon no or Ogyon page no or Santa Barbara Radyo Ogyon ay ano nyo dra follow nyo dra agad nga may updated mo sa mga balita impormasyon kag subong man sa mga updates no dari sa aton sining pungsod kag diri sa aton sining probinsya. Yes, good morning dra na kay Ilonggo Talks on Air. Kaga sa greetings pagit kita ba de? Good morning dira no sa aton nga mga followers sa Subongaga gino nga nagatutok yet kay Ma'am MJ Testigo, kay Ma'am Rose Blaser, kay Ma'am Mado Fajardo, kay Sir Jilvin Soldevilla, kag kay Ma'am Benga Polstereno dira man sa siyudad Sampasi. Good morning gid. Thank you so much gid for watching. Ilonggo Talks on Air. Kaga mo na balibadi no balikan nato nga sa aton sining topiko no sa kampanya naton kontra illegal sining droga no. Daw halos tanan nga mga significant incidents sa subong no nga nagapnabo sa aton sining pungsod is ang root cause no o ang root cause ang sining mga insidente kag mga ano kisa mga sensationalized nga mga incidents no nga katabo sa aton diri nga lugar or sa aton sining pungsod is ang bottom line is ang illegal sining droga. Kay mostly mga suspect ngayon nagagamit sa illegal drugs, so that's why nga mga heinous crime mo kaysa nga katabo is mga addict ang mga ring naka or mga nakatumar sa illegal nga droga ang mga may or involved no sa sini nga mga insidente kagang even sa mga kawatay gani sa katabo nakatulod sa ilang maghimo sang morning mga butang is because man nga agon nga masustain nilang ila sini nga bisyo. Yes. Ilonggo Talks on Air. Kagang iban pagid nga mga senaryo kang isan mga kabataan kaysa nga gakaguba ang ila sini nga pagtuon kay mga nalulung na. Damo ko baga damo nga mga domino effect ni galibade no nga damo mapiktuhan. Una siyempre ang inyo sing kagalingon no ang inyo sing health dra no. Tingala ko lang kaysa nga dumayo man nilawas niya mo ni pagkasunod nga kita mo nagniwang or nagtambok no. Kay wala na kaon. Kay wala nakakaon no. Mo na blan no basta bisyo nang ida duwa lang man nakabagay either padakuon niya ka or pagamayon niya ka kag siyempre kung once nga affected ang imong sining health is nagasululod dira ang mga balatian no nga uncontrollable na. Ilonggo Talks on Air. Kag isa pagid dira ba din ang kakaguba pagid ang ila sining nga pagtuon nga munok sa mga bataan balang isa no nga kulang kisa sa pagiyaman sa ila sining nga ginikanan is nakalaylo sa pag-engage sa sini as because man sa ila sining nga mga barkada.
Yes, kaga without knowing no, kisa naga-participate kita or nag-involve kita sini sa mga illegal nga aktibidades no. Specifically ang sa illegal drugs naton is wala kita bala nag-iisip ba de nga grabe ang risk no once magsulod kita sa sini nga bagay no kaya ang droga is hindi nilawlaog kaga mo ginisubong ang gina-intensify pa gino sa nga aton nga Philippine National Police particularly or specifically no dire gid sa aton nga bugos nga probinsya sa Iloilo. It's because nga ang drugs body is kumbaga cancer no nga kabudlay gid i-troubleshoot no pero ginatunguan gid naton kaga sa subong body nga sa bugpungko sa aton nga provincial director Police Colonel Ronaldo Palomo is kadamo sa aton mga natigayon nga mga bypass operation, mga naresto naton kaga kadamo sa mga kauturan man naton body nga which is na warningan body nga kung magano sila sini mag-involve sila sa ginatawag naton nga illegal nga droga is kabudlay na magwa no kaya siyempre addicted ka na pag pangitaan mo sang pagi para lang nga ma-sustain ang imo nga bisyo. Ilonggo Cops on air. Ang aton sining nga oras alas 10:24 na sa aga no kaga sa gyapon no nagapabati ko mo diri sa Ilonggo Cops on air diri sa Radyo Ugyo no 106.7 FM. Ilonggo Cops on air. Kaga na topic pag naton libade no aton sining oras sa buwas nga adlaw may mga nakilira kita nga mga activities no sa subong nga bulan sang Hulyo kay siyempre aton sining no sa PCR month no 28. Police Community Relations month no sa subong nga bulan ika 28 year na no nga sa pagselebrar sa aton sining nga PCR month diri sa aton sining nga pungsod no kagang bugos nga probinsya sang Iloilo is masako-sako no sa mga activities ay labi na gid sa mga community engagement naton kay kadamo kita nga mga nakilirang mga activities like mga symposiums may mga tree planting activity kita may mga clean up drive may mga food feeding kag gift giving no Blood donation, may mga tour. blood donations kita no kag subuman aton sini nga bida tour no diri sa probinsya sang Iloilo kag speaking of blood donation ba no buwas nga adlaw may pagibaton sini nga bloodletting activity no dira sa aton sini nga provincial headquarters. Ilonggo Cops on air. Kag basi kung luyag nyo madara no maghingabot no or magluyag kamo mag-donate sang inyong sini nga dugo no sa aton sini nga activity ngayon open gid sa tanan no pwede pa kamo ko hingabot ano Very much welcome ka mo kag very much appreciated no once nga mag-volunteer ka mo dira sa pag-donate sa inyo kaugalingon nga dugo kaya syempre gamay lang ni nga amount nga dugo nga mabulig naton pero makasulbar kita sang isa ka kabuhi. Ilonggo Cops on air. Kaga sa luyag dira nga maghingabot no pwede ko mo ka-coordinate sa aton sini or sa inyo dira nga mga pinakamalapit nga mga municipal police stations no dira sa inyo sini nga lugar no kontakon nyo lang ang aton sini mga hotlines pagid no sa tagsa ka mga banwa god nga kung paano kamo maka-join no pero buwas ang aton sini activity no ay 8 o'clock na buwas aga dira sa aton sini nga provincial headquarters or rather no 7 o'clock no kay early ni body no mas nami akong aga pa at least ano pa hindi pa mainit ang dugo. Okay, all day activity ni naton boss no kay every year no every PCR month naton is may aragid kita nga bloodletting activity no kag ini man initiation no sa aton orang aton nga ining activity no initiative sa aton sini nga provincial director kag siyempre sa pagpanikasugman sa aton sini nga provincial community affairs development unit chief no Police Lieutenant Colonel Jojo Tabalong. Ilonggo Cops on air. Aton sini nga oras alas 10:26 na sa aga no kag kadasig lang gid sa oras ba din no. Pero ato na nga another activity pagigili nato no Yes. regarding sa bida tour naton ba din no. This coming July 22 no 3 man sa isa ka banwa no particularly 3rd district no sa banwa sa Kaniway pagaywaton ining Bida Tour di Iloilo. So bantayan nyo dira no aton sini nga bida tour di Iloilo ay ning bida no or buhay ingatan drogay ayawan no ang gina-initiate man sa aton sini nga provincial director in relation no sa Department of the Interior and Local Government campaign no sa sining bida no nga natawag no nga ining may duwa ka tinutuyo nga malikaw ang aton sining mapumuluyo no sa pag-engage sa or paggamit sa illegal sining nga droga kag siyempre no ano man dira para man nga mangin healthy dira no inyo sining no through sa biking naton ba din no. Yes ba basically ta kontra droga
kag tanom para sa aton probinsya. So dala na dira no nga aton sining ano dira nga pagka makakalikasan nato no or pagkulikid sa aton sining mga dunang manggad kag sa aton sining palibot isa paagi sa pagtanom sang mga kahoy no. So sa aton nga activity is sa masunod sining nga Sabado no, July 22 dira sa Banwasa nga Haniway no, magumpisay ni alas 5 sa ngaga kag maga-bike ang mga participants sa aton body no, mga cyclists naton halin dira sa Banwasa nga Haniway pagkadto sa Banwasang Maasin no, kay dito nga aton sining tree planting no dito sa Banwasang Maasin. So ang mga pagyandara nga ruta is mga opening program nga naton or opening ceremony dito sa Banwasang Haniway, and then magbisikleta kita halin dira sa Haniway, malabay sa Kabatuan kag pagkadto sa Banwasang Maasin. Ilonggo Cups on air! Isa lamang ini ba no sa mga activity no or mga nakilirang activity naton sa subong sining bulan sang Hulyo no. In relation sa aton sining pagselebrar sang PCR month no. Madamo pag dira no. Magtagan Pagbasib lang mamangkot ba ang aton mga pamuluyo aton nga tumalanaw subong sa aton live kag of course ang tagpalamati tanan nga tagpalamati no diri man sa radyo Ugyon nga pon nga ginaselebrar ginaton ang aton nga ika-28 PCR month celebration. So siyempre kita man ba no sa siyempre ba partnership ini sa Philippine National Police kag siyempre sa aton community as a whole ba kay ginatagaan naton importansya no kung sa diin ang interaction bala no sa aton nga mga kapulisan sa aton nga mga pamuluyo nga kumbaga gintagaan importansya kaya dako ang partisipasyon man sa aton nga pamuluyo or the whole community sa aton nga mga activity like solving crimes, maintaining peace and order, kaga anybody nga pagserbisyo ginabalik man sa aton mga kapulisan sa aton mga komunidad kaya sila man makabenepisyo kaga of course kumbaga ba vice versa kaga mo sila nga ginatagaan ginaton importansya para ma-appreciate kag always ginaton gina-commemorate ining aton nga aktibidades. Ilonggo Cups on air! Aton sining oras alas 10:29 na saga kag sa gyapon no kamo nakapamati diri sa aton sining programa Ilonggo Cups on air kag madamo pa tani kita sa mga nakilira nga topiko no nga pag-discuss no pero sa by next week siguro no matatapanin naton tanan-tanan maga-discuss pa tani kita no sa sining mga modus na naman sa subong no nga medyo madata no sa sining mga ano kasi siyempre kapadulong na ang bulan sang Tigiliwi no or bulan sang Agosto no. So maga-discuss na by next week no mga nasari-sari sining mga modus no nga gina-take opportunity no sa mga pila ka mga individual nga naga-abanse gidara no or naga-pangimpulos sang pagka-inosente sa aton sining mga pumuluyo. So by the way no may ara pa kita nga mga greetings pa din no. Pasalamatan ngali naton ang opportunity man inatag sa aton sining local government unit no diri sa Banwasang Santa Barbara. Siyempre kay Sir kay Mayor Superficial no sa paghatag man sang opportunity no nga maka-program kita diri sa Radyo Ugyon kag subong man sa kay SM no sa aton sining station manager diri kag sa tanan nga mga staff no. Thank you so much gid kag sa technician nga nag-assist sa aton sa subong aga no. Madamong salamat sa opportunity nga ginatag ninyo sa Iloilo Police Provincial Office nga makaprograma kita kag mapalabot sa aton sining mga pumuluyo ang mga proyekto programa kag mga inisitibo sa ang inyo sining nga Ilonggo Cups diri sa probinsya sa Iloilo. Ilonggo Cups on air! Kag kilitaray na lang kita by next week no. Kay ang timpo nato medyo ano gid no. Kada sigdasig no sa aton sining timpo no sa subong aga no. So sa ngalan sa aton sining Public Information Officer no Police Major Rolando Aranyo kag siyempre sa ngalan sa aton sining Provincial Director no Police Colonel Ronaldo Palomo no. Kami ang inyo mga Ilonggo Cup. Ako si Police Corporal Erin Magarso. Ako naman si Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyo masaligan. Ilonggo Cups on air! Masang Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on air! Ilonggo Cups on air!